Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon, Balita, Banat, Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Yari kita sa ika-19 ng adlaw sa bulan sang Abril tuig 2021. Sa mga kaaksyon ta nga nagapamati na sa atong sining broadcast, samtang iban sining nagahimos na sang palanyagahon, bangod nga dugay-dugay manyaga na ta, no? Tigirigma na, di paghimos na parang makasaliyada kita samtang nagapamati kita sa broadcast sang Aksyon Radyo Bacolod. Pasensya gid sa may mga Facebook account sang Aksyon Radyo Bacolod kay daw hindi mabangbang ang signal man sang globe, no? Ay nano maning ayun. But sa ibang guro nga areas may signal man galing kay diri sa amon daw negative gid. Pasensya gid Ara na. Pwede na ni sa tirahan. Sige lang taon tabi kung ati wala gid signal yaw. Sige. Pakarunan ta lang na mga kaaksyon. Kamusta nga to sila nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kaprobinsyanan kag kapurukan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa Kanginan Oaks lang? Kay kon okay lang ti mas manamig. Apisar nga ti kahapon do nubo-nubong record sang Bacolod. Ang probinsya yaga sobra pa siya. 130 plus black hapon ang probinsya, but ang Bacolod yara lang sa 25 mga kaaksyon. Kabayon ta nga sige lang sundon ta ang mga protocols nga ginapatigayon para malikawan ta nga duman sini nga paglaptas ang virus kag pagdamos ang virus kag tunaan sang daw hindi magkalaamo nga sitwasyon. Sa mga kaaksyon ta sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Inopdanay kita sa gihapon. Tutok lang sa aton sining balitaan sa mga kaaksyon ta sa Oriental side kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag-broadcast sa sining udto. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa kinandan. Ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, last 11:30 na nga oras, karon dugay-dugay kay mayon going pang press conference dala sa Kapitolyo Provincial. Dalon ni Aksyon na Marlon hinubiyang mga balita sa Kapitolyo Provincial. Karon dugay-dugay mga kaaksyon. Kalakip man sa Bacolod City Government Center nga balita ni Aksyon Dale Salazar. Bacolod may kapin 66,000 ka mga senior citizens nga pagabakunahan kontra COVID-19. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, subject nga nakapalagyo sa may bust operation sang City Drug Enforcement Unit kag nakuhaan sang kapin 1.7 milyones pesos nga balor sang shabu bagulang nakagwa sa presuan sa kasuman nga illegal drugs. Nagpalagyo siya pero ang asawa niya bugtogin na dakpan mga kaaksyon. Ibaloon ta ni karon Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon na Brian Morden. Ini may kang tanan sa ginpatay sang ginaligar NPA sa syudad sang Escalante. May kaso nga paghimulos kag may yara man mga makabig na inkwentro. Samtang Nokpotas Group
nga nag-iimbestigar sa kamatayon ni Martin Queen sa syudad sang San Carlos. Mag-meeting pa sa sining adlaw. Samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, BGMP Region 6 naka-record sang 212 ka mga COVID positive sa bugos nga riyon. Kadamo ba? 212. Gidalin ni sang sanoning record ni sang BGMP. Do kadamo, no? Nakaligad tong simana. Gin-report man di sa aton sa Negros Occidental Provincial District Jail. Daw damo-damo man to. Ay, pwede. Samtang supply sang illegal nga droga sa Bacolod kag probinsya nagsaka suno sa Pililla. May balita man kita karon sa kay Aksyon Artayhupon sa special assignments karon dugay-dugay, no? Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, driver sang trakturang nakalapak plus sang 38 anyos tong lalaki, nag-ako wala sang signal light ang iya sining ginamanihong farm equipment. Samtang sa Escalante City, sa Escalante PNP, nagapadayon pa sa ila sining investigasyon sa panibag-o naman nga kasong pagpanglutang sang nagpakilala ang mga suspect nga miyembro sang NPA. Samtang sa Banwa naman sang La Castellana, igabalita ni Aksyon na Percival Villamor, 46 anyos nga persona ginserbiyan sang warrant of arrest sang kapulisan sa kaso nga paghimulos. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato, 13 ang patay, duhang nakaluwas matapos aksidente nga nahulog sa irrigation ang isa ka salakyan sa probinsya sang Kalinga. Samtang OFW sa Korea, ginatagan sang 1-year extension. Na yuning balita, no? Kay kung nag-lapse na or tapos naging mo sining contract, may 1-year extension ka pa, no? Sa Korea na iyang bahin. Sa iban nga pungsod, way pagid ang South Korea or ang Korea, mas namigid, no? Samtang maki-update kita sa COVID-19 sa dili ginamang malugay. Update sa bugos nga Pilipinas, kag pungsod Pilipinas sa guwas ang atong sining pungsod. Kag sa bugos nga Region 6 sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingo kag Handurawan Award 2018. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang iban sini nagka-monitor na sa aton sining pagpangalagad. At aganta na igtalupangod karon dugay-dugay ang mga nag-likes ka nag-share sa aton sining program. Kagang aton sining mga ka-aksyon via website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Kag sa mga YouTubers naton, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Lunes, April 19, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 4 kag Jess Liwat 4 and 10. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito. Ayos, sige, daligid lang ha sa mga ka-aksyon ta kay plaster ta niya na Mayo. Daligid lang, no? Para siguradong sigurado, no?
Daligid lang ha, kay pangplastaron tani anay. Para sa aton sining nga mga kaaksyon. Sige, dito magi sa piyak, kayang piyak ta ding komunikasyon iya sang globe daw itip siya, no? Dito na sa piyak man, no? Daligid lang ha, sa mga kaaksyon tang pamati na sa sining udto. Welcome na dre sa inyo sining palatuntunan. Sige. Okay, dre kita And may lang pamati si Gemma Espinde Jose. Ano ni nakibot siya kung namurahag siya, no? Kay Gemma Espinde Jose. Di ta ka na ipagtamyawon na. Lawagon ta lang ka. Hindi ko man i-maintindihan sino ni. Sige lang Jenny Mohilio Galabasa. Gapadiwal siya. Jenny Mohilio Galabasa. Ayos. Sa kay Ted sobre Misana, may lang pagpamati Ted. And Vanessa Mayo, no? Present na si Vanessa Mayo. May lang pagpamati. Kay Lani Barrido Bihar, no? Gian Resisio present naman. Si Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pagpamati. Kay Pam Cabarobias. Kay Dennis Richard Tibor Roma, dara sa San Enrique. Kay Ronnie Mananghaya, present naman. Josephine Celeste Taiko. Kay Atia Kimeriman, Danny Boy Montihar Bakiano. May lang pagpamati, Danny Boy, no? And Takita Mark Christian kay John Ray Nueva Canto Rikina, no? Paringkinalon Sagay sa kay Rafael Diaz Jr. San Francisco Santillan, kay Bard Rica Fort, may lang pagpamati Bard, no? Kay Lourdes Padua, Merlin Tigolo, Virgo September, sa kay Daiming Concha, Kagawad Imbong Jocampo, si Yorb Quiniol, kay Crystal Joy Montenegro Villamor, no? Victor Harliga Cuenca, kay Mildred Yurak, and Golpani Boards, no? Golpani Boards. Sa kay Nestor Escobido, may lang pagpamati, no? Kag dra sa Barangay Minuyan, Morsiani, si Nestor Escobido. Sa kay Charlene Sabubo, may lang pagpamati, Charlene. Kay atoy kalansingin, may lang monitor. Kay Abidnigi Villacastin, kay Jima Taguan, Elsa Pabilario Mayugba, sa kay Elizabeth Garde, may lang pamati, no? Kay Vic sa Gukom, no? Vic sa Gukom. Kay Leo Talaban, may lang pamati, Sir Leo, dara sa La Castellana. Kay Nonoy Eli, B-Boy Pat, di ko mention diyan B-Boy Pat, no? Imo siling nga apelyido, no? Basi magsala ta dibla karon lawag. Fred Jade Narciso, may lang pagpamati kay Fred C. Jade Narciso. Kay Dante Baflor, Nato Kalansingin, sa kay Roslyn Colinco Baldissimo. Kay Emily Hindrala, Inting Biboso, Rimar Hicano Halyasgo. Kay Ay Corey Vedaha, sa kay Bubim Rengbi, kay Arnel Po Disamparado, Alex Oniate, Adelina Cuevas, kay Georgian Onsay, paring Georgian, dira sa NPC, kag sa mga upod mo dira, may lang pagpamati, no? Motoy Bibi, kay Ima Yanson, and Aisa Serino Valenzuela, Alex Montesa, present naman, VG Limbo, Rodel Vasquez, kay Lesvilla Treyes, and Prieto Janes, kay Maria Teresa Bulaklak, Arthur Gingon, Fernie Española, kag Noel Amar, sa kay Teresa Butanas, Brian Lee Laison Gonzales, and Joy Minyoso, no? May lang pagpamati, Joy Minardo Minyoso. Ayos. Dagang salamat sa unang batch ni sang mga talamyawon ta sa sining udto. Well. Sige, daligid lang sa mga kaaksyon ta. Standby. Manong balik kita sa diri ginamang madugay.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Balikin na diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:44 ang aton sining oras. Sige, karon dugay-dugay mangin kaupod taman si Congressman o kon House Speaker Loren Ligarda. Mangin kaupod ta siya karon dugay-dugay na. Representing Salon District of Antique. Sige, Sinday Loren karon dugay-dugay Loren Ligarda. Ayos! Sa mga kaaksyon ta, diri kita na iho para siguradong sigurado, no? Pwede ba lang nga maghubi ng may edad na? Pwedeng kagang mga masunod nga mga balita nasyonal upod kay Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo. Ang pinakabag-o garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw kinanglanta D3 Bayo. Kadtuantang balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Cabato maki-update kita sining 13 ang patay kag 2 ang nakaluwas matapos aksidente
nga nahulog sa irigasyon ang isa ka salakyan sa probinsya sang Kalinga. Kag OFW sa South Okon sa Korea ginatagan sang 1-year extension. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan nila Banat diri sa Region 6 sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong to. Yes, Action Rex, mayong to kag sa aton man nga mga tagpalamati. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Update ako ni Action Rex kaya Bagyo Bising. Kay sa pinaka-latest nga weather bulletin nga ginpagwa sang pag-asa. Na-maintenar ni Typhoon Bising ang yes ni Kabaskog samtang nagahulag nakatundan aminhan. Last just kay inasang aga ang sentro sang Typhoon Bising ang nakitaan sa 235 kilometros east-northeast sang Birac, Catanduanes o kon 360 kilometros east sang Daet, Camarines Norte. May kabaskogon ng isang hangin nga 195 km por ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga 240 km por ora. Ang signal number 2 sa gihapon sa karon sa Luzon sa may Catanduanes, eastern portion sang Camarines Sur, eastern kag central portion sang Sorsogon, kag sa Visayas naman signal number 2 sa northern Samar, eastern Samar kag Biliran. Signal number 1 naman sa Luzon sa southeastern portion sang Cagayan, eastern portion sang Isabela, northeastern portion sang Quirino, northern portion sang Aurora, eastern portion sang Quezon, lakip na ang Polillo Islands, Camarines Norte, bugos nga Camarines Sur, bugos nga Albay, bugos nga Sorsogon, Masbate, kag lakip na ang Burias kag Tikaw Island. Sa Visayas, signal number 1 ang sa Leyte, southern Leyte, northern portion sang Cebu, kalakip na ang Bantayan kag Camotes Islands, kag sa Mindanao, signal number 1 ang Dinagat Islands, Siargao Islands kag Bukas Grande Islands. Kag sa detalye na balita nasyonal, masubo ini nga balita 13 ka mga tao gid kalakip ang 3 ka mga kabataan nga nagaedad sang 3 tubtob 5 anyos ang nagkalamatay iya matapos nahulog sa irigasyon ang ila ginasakyan nga salakyan sa Barangay Bulo, Tabuk City, Kalinga kahapon Domingo. Ano kadalom ning irrigation ni Aksyon Doors? Wala na butang siya actually Action Rex pero Grabe, feeling ko sa gid yan, no? picture ginlanta ko dalom gid man kay magsiling ka Dalom gid. irigasyon kami samon sa Mindanao ang balay namon tubang Action Rex irigasyon mo kay mga humayan na to Action Rex. So dalom siya Action Rex Kaya lapaw may sa mga tao. irrigation man niyang Gamay. lang sa iya, daw nang- kanal lang siya bali. Pero iniya daw Lapad dalom-dalom. gid siya Action Rex. Usually sa mga lugar gini Action Rex nga ang palangabuyan basang tao mga humayan. Oo. Unlike diri sa ato niya ti gamay man lang humayan din di magid sila kay tubuhan man di ang Negros. So mo na mga magagmay ila irigasyon. Pero iniya nga irigasyon Action Rex dlagko ini siya kaga malapad. Pilang karga to? 15 tanan? 15 sila Pero Action duwa Rex. lang nakasalbar? Yes, duwa lang ang Grabe, nakaluwas kag 13 gid ang nagkalamatay. Ang ila sinigin sakyan Black Ford Everest kag kahapon ini nagluntad Domingo, Abril 19, 2021, mga 2:30 sang hapon. Nahulog ini Action Rex ang ila ginasakyan ti siguro ano man nagtibi or what wala na balaan kung ano gid ang reason. Ang nakaluwas siya amo ang duha ka bilog nga si Edith Perez kag si Cyril Agtulaw. Suno sa gobyerno sang lokal sang Tabuk 12 gid dayon Action Rex ang gideklarar nga dead on arrival pag-abot nila sa Kim Medical Center sa Agbanawag didto ya sa sa Kalinga. Kalinga or Kalinga? Kalinga. Kalinga. So sige. Apayaw ni sa, no? Apayaw? Oh, balang apayaw. Kag sa ibang pagid nga balita nasyonal, good news naman iniya sa mga OFWs nga yara sa Korea, sa South Korea kay ginatagan sila sang isa ka tuig nga extension ang mga OFW didto
matapos ang ila kontrata karon nga tuig bangod sa pandemic. Sa report ni Labor Attaché Maya Valderrama sa Philippine Overseas Labor Labor Office o Konpolo sa Korea, nagsumiter sa amyenda sa Act on Employment of Foreign Workers ang Korea's Ministry of Employment and Labor kag Ministry of Justice para sa isa ka tuig nga extension sang mga OFWs. Kag hindi lang OFWs, Action Rex. Halos tanan siguro, Action Doors do nag-extend dito sa guwa sang pungsod. Correct. Iban pa nga mga dumuluong nga trabahante man. So, ang ila kontrata, Action Rex, magatapos bi Abril 13 tubto ba Disyembre 2021. So, ginhatagan sila sang extension. Timayo man Action So, Rex extend 1 year. Yes, correct. Kag hambal ni Valderrama, hindi si Jo Maria ha, si Maya. Si Jo Maria, steady pulse lang steady pulse siya manugluto naton. So, hambal ni Valderrama nga ginalauman niya nga masolusyonan sini ang problema sa mga kontrabahante sa pagwa sulod sa Korea karon nga may pandemya kag ang kakulangan man sa mga tinaw sa mga magagmay kag medium size nga kompanya sa nasambit iya nga pungsod. Kag sa update sang COVID-19 sa bug-os nga kalibutan, ang cases nagdangat na sa 141,999,954. Ang nagkalamatay, 3,032,865. Ang recoveries, 120,531,685. Sa Pilipinas, pinaka-latest, ang cases naton yara na sa 936,133. Ang nagkalamatay, 15,960. Ang recoveries, 779,084. Sa Negros Occidental, 133 ang nadugang kahapon na nagdala ini sa kabilugan nga 9,780. Ang recoveries yara sa 7,356 kag ang death toll yara sa 243. Out of 9,780, 2,181 ang aktibo subong nga kaso sa bugos nga Negros Occidental. Ang Bacolod, 25 ang nadugang kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 6,756 kag ang recoveries wala, nagapabilin sa 5,891. Ang death toll wala man sang bag-o, gani nagapabilin sa 197. Sa Western Visayas, 279 ang bag-o na dugang kahapon niya kaso nga nagdala ini sa kabilugan nga 32,152. Ang recovery 69 nagdala sa 26,000 or 26,943 kag wala sang bag-o nga nagkalamatay gani nagapabilin sa 829 ang death toll. Out of 32,152, 4,364 ang aktibo nga kaso sa bug-os nga Region 6. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Cabato, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, dagang salamat Aksyon na Dorel Cabato, balita gikan sa News Center sa Aksyon na Radio Bacolod. Ang report ngayon na batiang bilog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo, ang pinakabag-o garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo kinanglanta D3 Bayo. Ang mabakalang ninyo ina sa mga sukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sini nga mga lugar. Karon nga adlaw nagpatigayon man sang courtesy call ang mga matagas nga mga opisyal sang Armed Forces of the Philippines, of course headed by Lieutenant General Roberto Ancan. EFP Commander ni siya sang Visayas Central Command, upod kay Colonel Inocencio Pasaporte, Commander sang 303rd Infantry Brigade kag Colonel Michael Samson. Ay doon ko si Pasaporte kung nag-resume ng iya sining duty as 303rd Brigade Commander. Mga kaksyon inuwari na siya nag-courtesy call subong aga dira sa kay Negros Occidental na Governor Eugenio Silacson sa Kapitolyo. Nag-update sila sa parte sa kampanya against terrorism kag insurgency sa Visayas Region. Kagin pasalig sini nga ini sila handa sa pagresponde sa natural calamities and man-made disasters. Amo ni karon nga agay baloon talang ni sa kay Aksyon na Marlon Hinovia ang kaundan sini kag iban pang mga balita nga
luluntad dira sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay nga balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa BGMP Regional Office 6 naka-record sang 212 ka COVID-19 positive sa bugos nga riyon. Kag supply sang illegal nga droga sa Bacolod kag probinsya nagsaka suno sa PDEA. Kag ining isa ka activity man nga ginpatigayon sang isa ka grupo ho. Hibaloon tani Web Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin, bay, mayungod to. Yes, Aksyon Rex gin-confirm no ni Jail Senior Superintendent Unahon Gilbert. tadanay ang parte sa ano na dang ginpatigayon dra? Subong ni Aksyon Rex padulong balang kita no isa ka kapagali sa area. Oo, si Aksyon Nadil ato naman sige. to sa area. Kay actually ari na kami sa may 12th Street pa sulod Aksyon Rex nakita naman si Aksyon Nadil no. Ari diri sa area but arada si Aksyon Del sa area. yes sir, ari na si Aksyon Nadil. Ano daw? May isa ka activity Aksyon Rex. In that is in relation sa opening mismo no sa community pantry no. Ano na sa? I-check tani kung ano gini siya Aksyon Rex no. Ano Community gini? ano? Pantry. Pantry. Abi ko pants. Oo. Pantry gali, community pantry. Yes, Aksyon Rex no. Did by ano ni nga grupo ni? I-check tani karon Aksyon Rex kay manaog no lang kita diri no. Okay. Masaylo kita sa aton sining special com. Ate, sige, sa iluan ta sa special com si Aksyon Alvin Graba. Sige, reporting live dira sa Lacson, no? Parte sa community pantry nga gin-launch sining aga sang pila ka mga grupo diri sa syudad sang Bacolod. Aton hibaloon na mga ka-aksyon antes pa man ang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ari na si Aksyon Alvin Graba ho. Aksyon Alvin? Yes, Aksyon Rex ari kita diri mismo no. Dampi sa likod sang isa ka dako nga hotel. Ano na nga hotel na? Dalan sang Mayfair. Sa may likod sang Mayfair bala Dampi. Mayfair? Mayfair Plaza? Hindi niya Plaza, hotel yan. Kalikod sang may isa Hotel diri man, ka. saan ka lang nag-hotel sa Mayfair, ha? May fili diriya sa likod siya, malaki sang Mayfair Plaza, pero kilikod man sang isa ka hotel. Actually, nanong hotel ni Riman, Hotel Scoot bala. El Fisher, Nga daw. Ano ni siya aksyon niya? Ma'am, ano ni nga opening ta karon si Bong? Community pantry siya, sir. Oo, nanong buting ganun kini. May mahatag or may madonate, biskan ano lang na makaya nila. And then, may pwede man may makakuha sa kung ano lang kinanlan nila. So ganun naman, may madunar, Abi? Yes. Ga-call kami actually for donations for anyone who have most in life or who can share anything. And then, madonate dili. And then, anyone can get as well. Basta, sa makahinanlan. Libre? Kinanlan lang nila. Ma'am, libre ni ma'am. Libre, gid. Actually, libre, kato na di. Teka rin lang kay ikaw parang ginahulat ko, mag-donate ka da. Donate ka, Nay. Kung ikaw, for example, madonate ka, tapos may kadtodra, among hatagan. Ma'am, Ano bali siya? ang matabo ni, kung ang mga utod ta, may mga maayo nga buot madunar sila. Yes, exactly. Oo. Pero ang mahatagan sini, ma'am. Ang mahatagan, kung sino lang gusto makuha, sa ila lang nga makilanlan lang nila para mag-giveaway man sa ibang nga tao, bala? Para makakuha man sila. Ay, okay. For example, magdonar ka da sang pila ka lop nga tinapay, ihatag man na nila sa nagapalapit sa iladra. Ma'am, kung for ejemplo, may madonar sa imo tinapay sa kaloob o kung napulo kaloob. Pwede gid. Pero kuhaon man na sang nagakinanglan. Oo, sang Pero kinanglan. ano ni siya? Depende sa kinanglan o kung pwede nila kuhaon tanan? Depende sa kinanglan lang. Kaya hindi man tanan kinanglan para lang. may yara man sa ibang Alang mga tao. i-donate mo dang isa ka balay, Aksyon Alvin. Gani man. Ang kinanglan lang. Ma'am, so far, Bugas. sa karon may mga nagdonar na sa May ara na actually, may isa din na kadto kag nag-donate na sang noodles kag egg
Tapos may mandua kag Ikaw, bilog abi, na isa nagkuha man na. ka box Sa na vitamins, may vitamins kami din, din, may mga eggs, noodles, kag delata. Oo, mayo ni Action Rex. Kung madonar ko subong halimbawa sa isa ka loaf, so at least may aragali nga mabenepisyohan siya. Yes. Ang pinaka-main purpose na sinima. Main purpose is to share. Community pantry. So, ma-share gid sa iban yung mga mas may kinanlan, and then sa iban pag nga may area damo, at least maka-share man sila sa iban. So, kita exact lugar, no? Kundi diri lang kita sa may child state. Actually, this hasn't to be the only community pantry. If may iba na gusto lang ma-open sa ila own balay, sa ila own store, pwede gid kag wala gid problema. Mary lang nag-join party, may nag-message sa akon kagabi sa Facebook kung pwede ko no ila balay, kay wala kami volunteers, wala kami Pwede ila ang balay, lang gid namon, bilhin lang gid namon kag sila lang makuha. Galing kulbaan kami kay basta madurugto mga tao. So we decided na maupod na lang with someone nga may mabantay para lang may health kuluhaon protocol sa ila na balay hindi Aksyon nila kilalan, madurugto mga tao. So, ma'am, kung halimbawa, may mga may kuluhaon sa ila inyong balay. Ito kung ang balay nila kwaon. Pick up for the center. Dili lang gid or drop off dili lang gid sa may 12 street. Dili lang gid ka mo ma-donate. Wala ko ga-encourage actually cash donation para dito na lang gid in kind ga donation. So, mas mayo gid in kind. Yes, of course. Para magamit. Para hindi ako mag-grocery pa kag basta wala mga pa sa resibo and all. So in kind na lang bakala lang kamubis ka noodles na vegetables pang laswa sa mga less fortunate kag manok, eggs, itlog, padagid. First community pantry in Bacolod City. As far as I know, yes. But then, anyone can actually open up a community pantry wherever they are, like sa balay nila or sa store nila. They can do so. Oh, so at least kasi may mga encouragement ka sa sila ng mga kauturan for them. Sino ni ngalan niya, Aksyon Alvin? Mo, by the way? Kim Lizares. Kim Lizares. Si Kim Lizares. Sinong mga grupo yan? Ano nga grupo na? Kung makadonate lang ka mo, kung kumiyara lang ka mo the extra, padigid ka mo di ka-donate in kind, anything. It doesn't have to be only food. Pwede man, clothes maybe. Basta makadonate ka mo kag makashare sa iba ng mga tao. Ay, okay. Luwas kay Kim, sino daw mga kaupdanan niya? Magluwas sa inyo, sino mga kaupdanan mo ni? Upod ko sa community, sa YFC, GK, Youth for Christ, Gawad Kalinga. So, we're working, GK, ano na gid Gawad Kalinga, initiative na gid na namon, tapos gusto nag-viral sa Facebook, nakibot kami, kag damo nag-donate mayuman. So, at least isa niyo kamaayo nga ehemplo karon ng ginahimo mo, ha? Yes, so, and hopefully daw, pag may maka-follow, kag makasunod, sini nga, ang activity. So, ini for everybody, hindi lang ni sa inyo nga grupo. Yes, of course. Hindi lang sa aming grupo. Kung may kamo sa inyo nga own barangay nga gusto kamo mag-start sa community pantry, go lang. Sa iyo problema. So, ma'am, pangalan talaga ba? Kimberly Lizares. Kimberly Lizares. Kim Lizares. Kimberly Lizares. Ma'am, Kim, thank you, gid, ha? So, Aksyon na Rex, ang picture da sang ilang kwanta, ano na da, lamisa or nano na gibutangan nila? May na si Aksyon na Dale, ambot nga napasa ni Aksyon na Dale, Aksyon na Rex, no? Ang ano? Ara kay video si Aksyon Dale, Aksyon na Rex, no? Maayo man diri nakitanta ang itlog. Mayong ano? May mga Mayong itlog. ano? Dale, si Aksyon Dale. Mayo si Dale? Mayo diri ang ginadonar subong aksyonarex. Kaya nga, may utan mo. May utan? Ate, kinanglanong ginaya, utan, itlog, basta wala. Oo. Basta magamit na yun. Oh yes, Aksyon Rex, no? May utan, may itlog, may noodles, and may mga flakes, no? lang sila galiya sa dalan. Oh yes, Aksyon Rex. Huwag lamisa. Sa dalan, to be exact, sa may likod sa hotel suite, suite. Likod lang ni sila, skilled lang ng Aksyon Rex. Sila na sila kabilog da? Damo man sila 2, 4, 6, 8, 10. Napulo sila Action Rex pero majority mga babae. Pero mabutang sila subong isak maghatag santo sa masarangan. Ano pa ginang ibada? Maghatag santo sa masarangan, magkuha suno sa panginahanglan. Magpinuligay kita.
inspired Dapat din gid, isang maginhawa community and may Di ba si palapitan das la karon sang ultimo nga mga pigado? Ati mas maayo pagidjay, no? Kung Mga pigado sikat nga driver nagakinahanglan. Oo, pigado nga nagakinahanglan. Oo, pero May mga lain kay obra. kung palapitan gid action Rex ang damo Di nga ba wala na pigado, sa no? nagpalapit? Oy pa, so far may isa pa lang Aksyon na Rex, no? Sulo sa kay Kim o kung kay Kimberly, may isa pa lang nagpalapit. Subong actually, umpisa nila sila sa pagbutang sang tent. Ano ni sila mga estudyante ni Aksyon Alvin? I think, pamangkutun tabi si Gaulubra Ma'am na Kim. ni sila? Mga estudyante man ka mo, ma'am? Ay, hindi, ga-work na ko. Sa Manila, ako actually ga-work, pero nagpulit na ako din sa Bacolod sang last year. Ka lang, ha? Hindi, sa last year, kaya taga-dirigid ko ya. Taga rin niya si Di man Kim. ko na. Trabaho na sila. At least open man ni sa tanan, so ay opener nga umpisahan lang sang ila sining grupo Aksyon na Rex ang pag Di sa ilang nga grupo, anong ila da na-share? sa iti Ariman Action Rex may nakitaan ta diri ang na-share sang ila grupo mga itlog man, damo madi itlog. May itlog mga yung noodles. mo nakita, Aksyon Alvin man. Di kay itlog ang nakitaan Ano nang diri. yelo na? Ano nang yelo na orange na? Ang yelo? Adi mo itong utan. Ang 2 ka 3 ang itlog, tapos ano ganing dason? Ang yelo makitaan mo utan ni kalabasa. Okay. Kalabasa mo ni paborito mo bala pampalinaw sang ng mata. May utan diri okra, may talong, noodles, ano pa kinamata. May medicine man Aksyon na Rex, ha? May pinapa. medicines man. Oo. Oo. Pwede lang, no? Gakinanglan ko halimbawa subong yang pinapa, pwede lang ko da, no? Pwede, gid. Pwede gid Aksyon Rex. Pwede gid Oo, dasig pagambal nga. Pwede Importante gid nga Aksyon na may Rex. inisyatibo man ang mga utod dadra kag makadto man sa mga less fortunate inang waywaay gid lang, pero kung may ara man lang hindi lang kamuda mag-attend dira. Hindi lang kamuda magkadto sa kubos nga nagakinanglan lang. Oo. Yatag ka man na sa ila. Oo, lubos ka nagakinahanglan ng gid, no? Ang importante lang diri Aksyon na Rex ang challenge kag ang encouragement maghatag santo sa masarangan. Oo. Now, encouragement man, magkuha sa kinanglanon lang suno sa panginanglan. Oo. That is why Dahil mo na nga magkuha ka na imo gali sa pitik sa sintas da may ato ka pa simos balay mo to. Oo, magambal niya yung mayne kay Chamba. Dugang Chamba gani. ni kay tinguan tani nga maka itlog tada. Saway pa makakwan pwede man ka donar draho. Isa ka ka trace donar, ang itlog plus kay mapos-apos ning itlog baklon Aksyon Alvin mo. Oo, subong gani may mga bata na nagpalapit diri Aksyon na Rex. May Manong diri bata? ang mga bata mga bata more I think mga pila na edad na ni Inday, mga 8 na ni Guro. Mano na siya? Mga ayo itlog Anong pangayoan mo, Day? Anong gusto mo? Ikaw, anong pangayoan mo? Ayan na. Ha? Ha? Nang itlog. Itlog? Pila na edad Din mo sila ganita? gistar? Nang, Girlfriend? O, taga-diin kaya? taga ito. Sa din dito? Wala sa dati. Binatudlo, tapos punta. Sa may 12 Street, Bacolod. 12 Street. Dito pa tolo, Aksyon na Rex, no? Bata, Sige. 7 years old. May ari man di iban. Yung iba niya, noodles, no? Ate, ano sudanon mo nito? Yung itlog, duwa, kag noodles, Oo. Loaf. loaf, Oo, ano mo na sudanon mo? itlog, Ano mo na? kaunon, Kaunon. No? Ihatag mo kay mama mo. Taga din ka? Taga din ka to? Taga dito man. Sige. Karon dugay-dugay siguraduho mo na nadamo na nada. Dali lang kay nautod si Aksyon Alvin Graba. Live reports dira sa ano na nga street gani man sa may Avenue Sot Baladampe do 11 Street or 9 Street na dabla mo. Daw dra na dampe sa may Mayfair Plaza bla. Ano da gani Aksyon JM 12 Street 12 kag 13 sa boundary. Okay. Sige. Aksyon Alvin.
Oh, way pa. Sige pang tiyog sang kay Aksyon Alvin Graba. Dali gid lang, no? Kay balikan ta si Aksyon Alvin Graba direkta mismo sa area kung sa din nagapatigayon sang bayanihan actually niya. Isa ka pag-launch man sang pila ka grupo sang sining bulig para sa mga nagakinanglan, no? Ara na si Aksyon Alvin. Aksyon Alvin, way sa sabat? Ay, way to sa madala sa ginhatag? Pasi siya tong ginhatag bla? Dali gid lang kay ga kontakta kay Aksyon Alvin Graba. Way ga sabat ang imong komunikasyon Aksyon Alvin dra sa area sang 12th Street, 12th Street kag 13, aragid sa boundary. Dali gid lang, no? Kay para sa pangatapusan nga report ni Aksyon Alvin Graba, di ka makontak sa cellphone mo, Aksyon Alvin, garing lang cellphone mo, hindi way sang nagasabat. Anong natabo sa imo da, Aksyon Alvin? Way siya. Garing lang iyang cellphone, no? Bagugid lang ka na dula. Si Aksyon Anibe, Aksyon Oliver, basi may number ka da. Kay tirahon ta ni si Aksyon Alvin Graba, plus ining balita sa patrol, no? Samtang patigayon sang Upland Bulig sa mga labing kubos nga nagakinanglan ining grupo sang mga pamatan-on ta, no? Way gyapon si Aksyon Alvin. Tabos kay Aksyon Alvin man, garing man ng cellphone mo. Doon nagadalagan maniganing iyang video ho. Ara sa Aksyon Alvin. Aksyon Alvin. Diri lang tamagi Aksyon na Rex. Sige. Kay bisyo gina-slide ko na siya. Hindi pa gid siya magtiyog Aksyon na Rex, no? So nagdalagan lang kita diri as patrol. So actually kuha na guro nationwide na nga community pantry kay ari sa Quezon City ho sa reports ng DZRH kita taman di may community pantry man di nga nag-umpisa man subong aga sa Maginhawa, Quezon City. Yes, Aksyon. Kag ati kuan gid guro nationwide ning ginpatigayon nila nga activity. Aksyon na Rex, amo man tong ginambal kagina daw nag-serving a challenge man on the part kay Kim o kun kay Kimberly Rizares nga maghimo ka nga isini ka nga isang ginahimo man sa mga utoda dito sa Manila. Nag-umpisa nagli sa Quezon City ti subong adlaw man no. Ati mayo gid ni Aksyon na Rex, no? Gali yang activity. Nationwide nga activity. Dapat pamarisa ni Aksyon na Rex sa pila ka naton nga mga auturan. Hindi lang diri sa Bacolod, kundi sa ibang nga lugar sa probinsya. Damo naman ning kuan ni naghatag man sang bulig, galing kay ang iban ti way man niya kinanglan gid media kuan mo. Yes, Aksyon na Rex, no? So para una ang sitwasyon diri sa area sa 12th Street sa siyudad sa Bacolod sa pagpatigayon karon ang isa ka maayong community work, community service pagi sa community pantry sa paghatag sa pila nato nga mga kauturan sa goods and at the same time igabalik man sa mga ututang nga mas nagakinahanglan Aksyon na Rex. So far, amuni ang sitwasyon diri nakita man sa balita. Sige, saluhan ta na yung balita mo ho kay Sinday Loren na riga standby na ho. Yes, confirm no ni Jail Senior Superintendent Gilbert Paremne, ang Assistant Regional Director for Administration sa BJNP 6 nga nagdangat tanan-tanan sa 212 ka mga personalidad, particular ang persons deprived of liberty diri sa Western Visayas ang nag-positibo sa COVID-19. Pero suno siya, wala man dapat ikabalakan kay number 1 sa out of 212 nga mga nag-positive, 184 na Aksyon na Rex ang naka-recover. Kasi ganon may nabilin pa nga mga duha or rather may nabilin pa nga 25 ka mga PDL nga nag-positive sa COVID-19. Pero take note Aksyon na Rex, ang nabilin way na to dito sa Iloilo kagapanay, kundi ang halos nabilin diri Aksyon na Rex diri man sa probinsya sa Negros Occidental, 17 sa Bacolod,
may ara duha sa San Carlos, may ara sa Victorias, kagasubong man may ara man sa siyudad sa Kabankalan. So, out of 212 sunod sa iya, ngayon 184 fully recovered na balik na sa ila siningatag sa mga jail of origin. Kung sa mga personnel, so kung BJNP personnel naman na paghahambalan, sunod sa iya, sa kabilugan Aksyon na Rex may ara 84 ka mga BJNP personnel ang nag-positive, pero 80 diriya ang naka-recover na and 4 na lang ang nabilin sa sininga tinion. Kung sa diin may ariya nga duha ka miyembro sang San Carlos contact tracing team sa BJNP, may ari man diriya isa man sa San Jose Antique. Ari ang pahayag ni Jail Senior Superintendent Gilbert P. Remne. Sa bilog ng Sumisayas, sa aton personnel, so far isa man ang lugar sa aton. Sa San Jose, doon ang contact tracing sa aton nga PDL, nga dira sa 25 na. I think we have 2 additional positive. So far, amo man lang nagdugang sa aton yan. Positive cases sa aton personnel. Ang sa PDL natin, ang munang nagdugang, ang 25 kabilog. So matotal sir, may pila na ang mga nag-positive? Sa record sir, sang... So, as of today sa aton personnel, we have a total of 84. Sa ating PDL, 212 na. 212 na sir, as of today. 212, as of today. Recovered natin sa ating personnel, 80. Then, we have a total recovered sa ating PDL, 184. Amo na natin sa mga active case sa PDL, 25. And tatlo sa personnel. Amo to ang duha sa San Carlos na contact tracing. And we have another one there sa San Jose Antique. Actually, yung mga nag-positive na 20, nihalinis sa mga different places pero sa Negros. I think sa Bacolod, I think this city, we have from San Carlos, I think tatlo. We have Victorias, and I think Kabangkalan. Siya na Rex, kabahin gid lamang inisang pahayag ni Jail Senior Superintendent Premne sa diin. May papaghanda man sa karon ang mga katapo sang BJNP sa Western Visayas, that is stricto nga pagpatuman sang ila sining proper protocol kaga procedures sa sulod sang jail sa diin. Isa diri sa ginalantaw nila nga ang mga bag-o nga gincommit nga mga bilanggo nagikan sa kapulisan o kung na priso sa to sa kapulisan kaga sa PIDEA. Ang sa karon antes na iya mabaton sa isa ka jail community dapat ipaidalo man sa ginatawag nila nga quarantine o kung 14 days to 15 days nga matiner sa isa ka quarantine isa ka lugar para ma-isolate ini sila Action Rex o kung di natawag nila nga isolation room. Sa dugang paginaton nga balita Aksyon na Rex Ominado man karon ang si PIDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez nga nagtaas ang supply sa illegal nga droga sa karon kasunod din sa pag-aresto sa pila ka mga personalidad kung maginakabig nga high value individual sa duha ka inasud-asud nga bypass operation sa idalom sang PIDEA kagasubong man or rather PDEG kagang NBI kagasubong man sa katapos ang CDEU sa diin 4.3 billion pesos ang recovery in just 2 days alone sa diin sunod diri kay Nicolas Gomez na nakalusot o kung posible nakalusot by chance ang mga illegal nga droga nga ginsakay kung gingamit o kung gin-travel pagi sa courier ang iban rolling cargos. This way sunod diri kay Gomez yung NBI kagasubong man ang CDEU padayon man nag-communicate o nag-coordinate sa ila, that is in relation sa sininga bypass operation, although aminado siya nga hindi sila makahulag mayad sa karon. Bangod number 1, may mga kaupdanan sila nga nag-positive kung madumduman ta sa itong tinaligdan nga sinimana, may nag-positive sa ila after nga ang isa sa mga nadakpan diri o COVID positive man. And that is why nga sunod sa iya nga ang mando nagikan sa Regional Office 6 nga hindi gid magsulod
mga high risk nga mga lugar kaga sa karon ay para hindi man mabuhinan ang ila sining hanay partikular kay gamay lang suno siya kagamay lang sa ila sining numero pero ang mamalain sila kung matapikan pa sa COVID-19 mangin problema pa. Ari nga portion lang ida sang pahayag ni Nicolas Gomez. Napit na itong mga rolling cargos, ilata na itong mga courier service, ginagamit nila ron. No? So probably, naka-chance sila sa murag, nagpalusot sila ubay-ubay, pero mo lagi na sila ang intel guno sila, ang intensified kayo ang intelligence operation sa tanan law enforcement. So that is why, kung may makalusot yun man, so madakot din sila kung asa pa doon. There is ang NBI naka-recover of 2.6 worth sa suspected Cebu Plus. Ang CDEU today naka-recovered full. Pero na sila full coordination. Wala sila tanan magaling mga operation sa other law enforcement na coordinate maging sa ato sa PDEA. Actually, sir, no, ang may ubang itang tropa, sir, no, nga, I don't know kung nabawaan to yun, may positive ng mga tropa. Kunya, in fact, sa amuha gani karon sir, no, sa ako gani mismo, gikuan ako ang mga tao nga pili usagad mo papasagad pero gikuan. More on monitoring yun niya kung na mga ground informants atong gina-follow up lang. Kaya mo gani sir, ang international faction, no, grabe ang COVID doon sa Bacolod o sa Negros Occidental. So, Rex, kabahin din lamang isang pahayag ni PD Negros Occidental Head Nicolas Gomez. Report siyang patrol ang kaaksyon Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:24 na nga oras. Kada siglang sang orasan ta ba? 12:24 na mga kaaksyon. Sige, daligid lang anay kay palutson taniho. Pero sa mga kaaksyon ta, Santon Plus Herbal Soap, pampakinis, pampaputi sa aton sining Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ato pa nga ang hangkat mga true hero sa neuropathy hindi balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:25 ng aton oras, 12:25 na. Sige, daligid lang sa mga information pang madulong naton sa sininga odto. Daligid lang kay mangin kaupod ta ang interview sang DZRH sa kay House of Representatives sang Lone District sang Antique kag former Senator Loren Legarda sa interview sang DZRH, no? Daligid lang mga kaaksyon, standby. Yari si Senator Loren Legarda. Sa ating linya mahabigan ang House Deputy Speaker, kinatawan ng Lone District ng Antique, ha? Three-termer Senator Loren Legarda. Senator Loren, ma'am, magandang umaga po sa inyo. Kumusta po kayo, Senator? Magandang umaga sa iyo, Deo, at sa lahat na nakikinig sa inyong programa sa buong Pilipinas sa MBC, DZRH, at kay Malung, napakasipag, panahon pa ni Mang Jo, nakakausap ko bago ikaw. Good morning, keep safe, ang sipag-sipag niyong lahat, frontliners kayo in a way, at salamat sa pagbibigay ng tamang impormasyon
sa ating mga kababayan sa panahon ng pandemya. At kumusta pa kayo, Senator Ma'am? Kumusta pa inyong health? Ngayong ang dami na pong tinatamaan ng COVID-19. Totoo po yan at tayo po'y nag-o-offer ng dasal sa lahat ng mga pamilya na may mga kamag-anak at mahal sa buhay na nasa mga ospital at sa mga ibang nabawian ng buhay. Sana po maging safe po tayong lahat at sumunod sa mga patakaran para po sa ating kalusugan at para sa ating mga eventual vaccination po. Ano ang ginagawa po ng Senator Loren Legarda para maprotektahan ang kanyang sarili? Ano po yung mga routine, ma'am? Gamot, exercise? Ano po ang ginagawa po niyo para malakas ating immune system? Unang-una po ay nagpapaaraw, libreng vitamin D po yan. Yeah. Nagpapaaraw, ngayon po habang nag-uusap tayo, may konting silay ng araw, nagpapaaraw po. Pangalawa po, pinakamahalaga sa tingin ko po, ay ang nagtatanim ng gulay, dinaaarawan ka na, at pag-harvest mo ng gulay, ay yan po ay mga nutrients at vitamina na natural. May lechugas, meron pong bok choy, merong kamatis, may pepino, may talong, iba-iba pong mga gulay kung ano po ang mabubuhay, yun po ang kakainin. Kaya advocate po ako ng grow your own food. Yung matagal ng programa ng DepEd na gulayan sa paaralan, maaring gulayan sa bawat tahanan. Sa amin sa Ilonggo o sa Kinaraya ay gulayan sa tanan, di ba? Nung 1 year ago, nung pandemya, ay hindi makalabas ang aming mga farmers sa mga upland areas Antique. Ang ginawa namin ni Governor Cadiao, yung Governor Antique, binili po namin ang lahat ng napakarami nilang gulay. Wow. At yan ay pinamigay, redistributed po sa mga nasa poblasyon na wala naman silang tanim dahil sa syudad sila, pero hindi rin makalabas ang bahay dahil 1 year ago ay eksaktong nag-lockdown, di ba ho, ang buong Pilipinas. Kaya yan ay pwedeng gawin, parang nare-redistribute ang mga gulay na tinatanim. Ayan. Pero malayo yata ang ating usapan tungkol sa gulay at sa mga OFW. Pero yan po ay actually hindi malayo. Yan po isa sa mga solusyon sa problema ng nutrisyon at ng hunger. Kung imagine ang bawat pamilyang Pilipino, Deo, ay magtatanim maski ano ang kaya. Hindi naman lahat may farm, hindi naman lahat nasa probinsya. Lalo na rin dito sa Metro Manila, dikit-dikit ang mga bahay. Pero pwede naman magtanim sa mga resikulong bote, lata at plastic, hindi ba maski na isang pirasong kangkong? Magkano na isang tiklis ng kangkong? Magkano ba, Deo? Abay, dati 10 piso lang, ngayon 40 pesos na? Wow, isang tali siguro, di ko masyadong kabisado. Isang tali, isang tali, oo. Tapos ang lechugas, isang kilo yata, 200 piso na. Basta talagang malaking bagay na makapagtanim. Ako, nagtanim ako sa mga naresikulong bote ng buto ng mustasa. Ang dami kong mustasa. Wow. Masarap ang ginisa, ang mustasa. Ay, sinabi niyo. Pwede yan gawin pati ng ating mga returning Filipinos o OFWs na siyang na-repatriate o umuwi ng Pilipinas dahil wala ng trabaho sa ibang bansa. For the meantime po, na wala pang trabaho, pang tawid gutom, ay magtanim po tayo para may makakain tayo na nutritious pa po. Ayan na. Bilang isa sa mga may akda ng RA 10801 o yung Overseas Workers Welfare Administration, ACA, mari po bang ibahagi nyo ang kalagahan ng batas nito, Senator, kung paano ito makakatulong sa ating mga OFWs? Ang daming mga provision ng batas na to na sana ipinapatupad para pang nung ginawa namin to ay hindi pa namin alam, syempre magkaka-pandemic, pero ang laking bagay po. Ito'y mabibigyan ng assistance ang ating mga on-site workers, credit assistance, at inaatasan ng batas ang OWA na magpasimula ng mga programa para sa redeployment, syempre katapos na ng pandemya yan, retraining, education and skills training at pati entrepreneurship. Ang batas pong ito ay ginawa hindi lamang para sa mga OFWs kundi na rin sa mga membro ng kanilang pamilya. Meron dyan mga skills for employment scholarship program, SESP, mga financial assistance na kinakaloob sa mga OFWs o sa kanilang mga dependents para makapag-enroll sa mga tech-book training sa mga accredited na mga TESDA institutes. Pwede rin yung education for development scholarship
EDSP at OFW dependents. Ang pamilya po na nawalan ng trabaho ng OFW ay meron dependent scholarship program. At meron din yung Congressional Migrant Workers Scholarship Program, CMWSP, para sa OFWs at dependents na nais kumuha nga ng kurso sa larangan ng siyensya at ng teknolohiya. At meron IT training program para naman sa mga nais mag-aral ng information technology. At meron education at livelihood assistance program para sa mga dependents ng mga deceased o yung mga namatay na OFW, at financial assistance na pinagkakaloob sa mga dependents nila ay dapat nandyan. Alam mo nyo, napakaganda ng mga probisyon ng batas na to. Sana ay una, napuntuhan ng Kongreso ngayong taong 2021. At pangalawa, ay sana na ma-micromanage sa bawat probinsya na may umuwi na OFW. Parang tanungin, di ba, census, maski tawag lang or online, ay natanggap mo ba ito? Alam mo bang merong ganito? Alam mo bang pwede ka mag-entrepreneurship training sa TESDA? Alam mo bang pwede ka mag-IT kaya sa bahay mo lang? Yan. So, I hope it's being utilized, sana ginagamit, kasi maganda ang layunin ng ating batas na ginawa, kino-author po natin nung tayo pa'y nasa Senado at parang na-anticipate po natin yung silbi niya sa panahon ng pandemya. Maganda ito, Senator, dahil may kita 250 milyon pala ang mga OFWs nating napauwi ayon sa OWA at DOLE. So, sa ganitong global pandemic, malaking tulong ito, Senator Loren, ma'am. Opo, I think ang Pilipinas ang isa sa mga pinakamalaking deployments ng mga OFWs, kaya tayo rin ang pinakamalaking mga umuwi dahil nga sa mga nawalan ng trabaho. Pero alam ko, maliban sa OWA Act na ginawa namin, ang dami nating programa na assistance mula sa DOLE, kaya isa yan sa mga paborito kong ahensya, at si Secretary Bello nga ay napaka sipag din sa pag-implement ng programa. Meron dito yung AKAP Alam ko, even 1 year ago, sana i-adopt nila ng muli. Ito yung abot kamay ang pagtulong, yung DOLE AKAP. Meron din sila yung program at COVID-19 adjustment, yung CAMP. Ito po yung napondohan sa ating mga bayanihan na batas para po sa mga micro-enterprises o mga maliliit din na negosyo. At ito'y kasama rin po sa mga OFWs na nakauwi sa Pilipinas. So yung AKAP program at yung CAMP program ay maari pong mag-benefit. Sa ilalim ng DOLE ay nabibigyan ng one-time assistance sa aking pagkaintindi na $200 or more or less to 10,000 pesos cash ang mga OFWs na naapektuhan dahil sa pandemya. Samantalang 5,000 pesos financial assistance naman yung matatanggap sa ilalim ng CAMP program. Marami pa meron po rin silang mga scholarship sa emergencies na makakapagbigay po ng 10,000 sa mga college level dependents na mga membro ng OWA. Ito po yata yung nalunsad ng OWA, yung Project EASE, Educational Assistance Through Scholarship in Emergencies. Ang gaganda ng layunin ng program, parang hindi po maraming nakakaalam yata, di ba? At hindi tayo sigurado kung lahat talaga ay nakakabenepisyo dahil hindi po nila alam. Kaya minarapat kong banggitin sa inyong widely listened to program para po ay malaman nila at matawagan. Kung dapat magkaroon ng malawakang rollout ang DOLE at pati na rin ang OWA para alam nila. At babanggitin ko na muli, natutuwa ako Deo na yung aking suggestion sa kabinete ng isang araw at sa aking pagtawag po kay Senator Bongo na yung DOLE tupad, yung cash for work na dati nagwawali sa labas ng bahay, naglinis ng kalsada, isa pa noon ng mga CQ, lockdown, hindi naman makalabas ang tao ng libreng ganun, bigla na lang lalabas. So, ang contact tracers isa po tulong para sa dami-dami ng na-infect ng COVID at maski walang simptomas minsan ay carrier na. So, ang mga DOLE tupad, yung cash for work, kwalipikado na po ang mga stay at home sa panahon ng lockdown na maging contact tracer para sila ay may sweldo. Stay at home, ayon sa
minimum wage ng Rio na yon. Kung Metro Manila, around 500. Pag sa Antique, mas mababa. So, stay at home ka, may incentive, may sweldo ka, basta matrain ka ng DILG na maging contact tracer. Pero dapat talagang seryosohin at tama ang pag-contact tracing. Hindi lang yung chismis. Ito, baka nadikit ka dito. Di ba ganun? So, innovation yan ng Dole Tupad, Cash for Work. Hindi kailangan malayo ang puntahan o sa kalsada ka na maglinis sa esteros at kanal, although that's equally important. Pero ang contact tracer ang ngayon ay kwalipikado na magkaroon ng pondo mula sa Dole Tupad. Senator Loren, ma'am, maraming salamat. Ingat po kayo. Thank you. Good morning. Salamat at umaga sa iyo. God bless. Mga kaibigan, House Deputy Speaker, kinatawan ng Lone District Antique, 3-term Senator, Senator Loren Legarda. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:38 ng aton oras na batian si former Senator kag House of Representatives ang Antique, mga ka-aksyon sa Lone District of Antique. Si former Senator kag Deputy Speaker of the House, Loren Legarda. Kadto ang taring balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa Bacolod may kapin sa 6 o 66,000 ka mga senior citizens nga pagabakunahan kontra COVID-19. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Aksyon Rex, nagapakita sa records ng Bacolod Emergency Operations Center nga yara sa 66,000 ka mga senior citizens ang natala na nga pagabakunahan sa COVID-19 no diri sa may syudad COVID-19 vaccine diri sa may syudad ng Bacolod. Aksyon Rex, ini ang datos no kay Dr. Chris Sorongo ng Deputy for Medical sa Bacolod DOC ang gikan sa Department of Social Services and Development o DSSD kag Senior Citizens Affairs Office. Action Rex dira sa may Old Bacolod City Hall. Susunod kay Dr. Chris, halos na nga mga medical frontliners kag medical health workers diri sa Bacolod City ang nakabato na sa COVID-19 vaccine. Ang Bacolod DOC ang magapapanaog na sa A2 no kag A3 nga priority list ng vaccination program. Ang A2 amo ni siya mga senior citizen kag ang A3 amo naman yung mayara sa mga comorbidities. Action Rex. Susunod rin kay Dr. Chris, possibly subong nga semana pati gayon nun or maumpisahan ang vaccination sa mga 60 years old and above. Action Rex. Kag iyaman sirigin palayag nga recently may 5,000 ka mga Sinovac vaccine. Ang 5,000 doses sa Sinovac vaccine na nagabot diri sa Bacolod City hanggang FDA nagatag naman sang authorization nga pwede na ini Action Rex usaron ang ini nga bakuna Sinovac sa mga senior citizens kung 60 years old pa sa Action Rex. So kay Dr. Chris, isa diri sa mga plano nila ang bakuna ng Action Rex ini mga katigulangan sa sulod sang mall no kay may pwede ka mga management sang mall nga nagtanyaga sa ila sining facility nga himuon mga vaccination center. Action Rex kay ang purpose diri para komportable man ang mga seniors samtang nagawala sila nga turno nga bakunahan sang COVID-19 vaccine. Pero sa karon nga finalize pa sa nga syudad ang ini nga plano kay nakahanda naman ya ang 27 tanan ka mga vaccination centers sa mga kabarangayan, sa mga health center diri man sa syudad sang Bacolod. Aling tigab ni Dr. Chris Sorongo ng Deputy sa Bacolod DOC. Pagkatapos sila manaog na sa senior citizen which is A2 and then after sila comorbidities na. And that will be finalized tomorrow during our COVAC counseling. May listahan sa senior citizen daw? Yes, may ara na kita nakuha tan yung listahan sa aton nga DSSD kag sa aton nga Office of the Senior Citizen Affairs. So subong ni na gina-download na ang aton nga gin-submit sa master listing ta mga almost 66,000 ni sila. Senior citizen, yes. And Astra man sila? Ang aton nga, depende kung anong available nga bakuna. Kay sa subong sini, ang Sinovac, nataga naman sang permiso sang FDA nga ihatag naton sa senior citizen. A3 ganito? Ano ganito? Bali, di ba ang A1, ano na siya, health frontliners. A2, senior. A3, comorbidities. A4, other frontliners and uniform personnel.
Action Rex, namatayan si Dr. Chris Rongon sa Bacolod EOC update. Kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale sa inuwanta si Aksyon Art ay hupon sa Bacolod o sa Special Assignments. Ini may kangtanan sa dugang nga mga empleyado sang Seneco Main ipaidalom sa swab test main office sa Mabini temporaryong ipasirat tubwas nga adlaw. Yaring kaudan sa report ni Aksyon Art ay hupon. Sa detalye, Aksyon Art. Temporaryong pasiratuhan sang taga Correction Seneco ang main office sa dalan na Mamini hasta inibuas gadlaw sa tuyo nga magkapatigayon sang nagakaigong nga disinfection sa lugar matapos nga may arasang bago 5 ini Action Rex ka may empleyado nga nagpositibo sa COVID-19. In fact, including kay General Manager Attorney sa kay Attorney Dan Pondevilla, siya nagpaidalo man gani sa quarantine bangod man nga may exposure siya sa itong mga positive sa COVID. Now, ang karabanan duri ka madagkong porsyento sunod kay Pondevilla ang sa engineering department kag sa ila paglantaw nga mahimo sa ila trabaho ini na-acquire o kung natapikan sa virus. Bangod sini ipaidalong sa swab test ang pila ka mga empleyado sa Central Negros Electric Cooperative. Agud i-make sure na ini sila ang hulway sa COVID kag ang negative ang result action next ulihi magabalik o kung mag-resume sang ila duty dira sa main office. Yari ang confirmation kag parayag ni Attorney Danny L. Pondevilla. Ang Seneco, gin-close ta na yung main office sa Mabini kay i-disinfect na by reason nga may nag-positive naman sa ating mga empleyado, no? There were 5 na bago nga nag-positive on the part sa aton empleyado. Pero ang aton niya ang aton niya emergency still ara man gihapon, pero ang aton hindi kita full force sa subong tungod intindihon lang sa publiko kay inang itagalikaw man galantaw man ta sa welfare health sang aton niya mga empleyado. Pero may araw ni Attorney Dan Pondevilla ang General Manager sang Seneco. Ang ka-aksyon niyo, aksyon at tayo hupon na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Art ay hopon balita gikan sa Bacolod or sa Special Assignments. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa inuhantang balita sa Kapitolyo, we have Aksyon Marlon Hinovia. Angot sa sining inbound travel sa Western Visayas bukas na buwas nga adlaw suno kay Gob Lacson. Samtang Gobernador Lacson nagahulat pa sa signal sang Provincial Health Office sa pagpabakuna sang Sinovac vaccine. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, tudo raman subong ang mangin monitoring pagkapatagayon nun sa gobyerno provincial sa Negros Occidental matapos nga sa mga adlaw April 19 amoning katapusan na nga adlaw implementasyon sa travel suspension sa bugos nga Western Visayas nga Kabaduruman yung temporary suspension sa inbound travel sa Region 6 umpisahan ini sa tong April 13 tubtob subong April 19. Inbound travel sa Region 6 halin sa National Capital Region sa mga probinsya sang Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal, Cebu City, kag Davao City. Tabo, puwas nga adlaw, April 20, hambal ni Governor Bong Lacson, ginalauman naman naton ang damo-damo nga pag-inabot rin sa mga travelers
sulod sa Negros Occidental. Sa gihapon, istrikto nga magabantay, patuman ang provincial government sa health protocols. Yari si Governor Bong Lacson. And tomorrow, magayon ang travel. Open ang travel. No notice about extension. So, meeting code amongst the chief executive officers of the region. I-moratorium will end today. Samtang subong aga nakalabot man sa kay Governor Bong Lacson ang palayag sang Department of Health ug DOH agin patayon nga press conference Aksyon Rex nga ang Negros Occidental sagin classify bilang high risk area kon COVID-19 ang paghambalan. Mo naganihambal ni Gov medyo tulo dismayado man siya. Kabalo duman nag-request ng provincial government sang Negros Occidental nga kung pwede pasakasakaan ang quarantine status po nga Negros Occidental. Galing mo ito GCQ? From GCQ to GCQ tani ito? General Community Quarantine kung tani, tiwa ito maaprobahan kung ligin pabilin lamang subong sa Modified General Community Quarantine. Paul ni Goho, pamatuod lamang ina nga may rason to kung tani. Ang pag-request nga pinalom sa GCQ ang Negros Occidental naman sa nagasiki nga kanamuon sang kaso sang COVID-19 kay kung basihan as of kahapon April 18 Aksyon Rex ang kaso active cases aran na nagadangat sa 2,121 mo 2,181 kag may 8 ka mga LGUs nga ang ila sa ni active cases triple digit Aksyon Rex. Ang Carlos 274, ang Himamilan 185, Kabangkalan 174, ang Kawayan 133, Morsia 123, Bago 122, Pinalbagan 120, ang Cadiz 117, ang the rest Aksyon Rex double digit COVID-19 active cases. Para man nga single digit kag ang Don Salvador Benedicto nagaisahanon sa mga banwa nga COVID-19 free municipality. Balikan ta si Governor Bong Lacson angot sa isa ding reaksyon. New active cases are still triple digits, but it's already in the low triple digits. Remember, this is what I've been saying even before, precisely why we wanted a GCQ. Now they will tell us we're high risk, but precisely we were already saying this will, and that's why we requested it. So I don't know if that will finally change the minds of our INTF to our community quarantine. Angot naman sa pagbabakuna ni Governor Bong Lacson, hambalya ginaulat na lang ang signal ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tubibang kung saan o siya pwede maturukan sang sining Sinovac vaccine. Hambalya ti Sinovac kayang ipabakuna sa iya yung ibakuna kay kumbinsido na kiban siya nung luwas kag wayas ang question sa sining Sinovac vaccine AstraZeneca ti hambalya lawig pa mag-abot ang ginpang-order sa mga local government units mga AstraZeneca. Inisal nga report ka na baton ya bulan pa sa Hulyo Aksyon Rex ti siling mas maayo nga Sinovac na lang. Kaya ang Sinovac nga tatlo lex man na imo sa ring nga hulaton antes ka magkapa second dose 3 weeks lang ya ti ang ining AstraZeneca Aksyon Rex siya galapot niya tag more less mga sakbulan imo sa ding hulaton ti ampal ni Gov Lacson amo na gid ni ang iya sa ding ipabakuna sa Sinovac ampet sa nalang ginulat kun sano balikan ta si Governor Bong Lacson. I'm just waiting for Dr. Ernel because I requested na gusto ko upod ko mga senior citizen. And so, inahulat ko lang na. And I'm already willing to take the Sinovac after Don Jaime Subel de Ayala took Sinovac. I'm more than convinced already that that vaccine. I think available sa mundo, Sinovac lang. So, I rather have the Sinovac because ang second jab 3 weeks after. So, mas dasing, no? Na maka-fully ko comply sa second dose. Unlike sa AstraZeneca, you take it 2 months. And then AstraZeneca said that mga in-order sa LGUs but sa July pa maabot. So if I have an AstraZeneca now, 2 months after, I'm not assured kung may available supply for AstraZeneca.
isingit ko lang Rex kay sa mga aga nag-courtesy call diri si Lieutenant General Roberto Ancan, amo isang AFP Commander for Visayas, no? Central Command upo dyan si Colonel Inocencio Pasaporte. Si Pasaporte balik na din sa 303 daw. Arisa kaina nagupod siya kay Ancan, tama siyang 303 IB. Kaya ang nag-service sa mga Deputy Brigade Commander si Colonel Michael Samson, Deputy lang na sa Aksyon Rex mo. Deputy siguro na balik siya. na, laban-laban balik na ni si Colonel Inocencio Pasaporte. Gin-update nila ang papig-away sa militar patok sa terorismo, sa insurhensya, sa bugos nga riyon sa Visayas. Ginpasiguro nila sa kay Governor Bong Lacson ang gandaan sa AFP sa pagresponder sa anuman nga natural nga kalamidad ag man-made disasters. No? Magluwasa pa siguro nga ti alerto sila patok sa terorismo kag insurgency amo man ready man ang AFP sa pagresponder sa natural nga kalamidad o kung man-made disasters. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Heruwaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Dagang salamat Aksyon Marlon Hinovia sa imo sining balita gikan sa Kapitolyo Probinsya. Daligid lang Aksyon Brian kag Aksyon Eric Magbanwa plus ang ato sining mga out of town reporters. Daligid lang ha kay tirahon tani anay ho sa mga kaaksyon ta may TC. Kulang balang imo sining lawas ang vitamin C kinanglan mag-may TC, no? Alkaline base nga vitamin C adlaw-adlaw tumaron tayo. Dapat permi nga mangin mabaskog ang aton sining nga immune system. Kagang bugos nga pamilya para hindi madapuan sa anuman sining nga balatian o kon sakit para more energy pa. Kinanglan ta mag-may TC. Protektahan ang aton sining nga lawas. Diri sigurado ka nga pure 100% alkaline base nga vitamin C. May TC mga kaaksyon. Luwas sa may TC, ari pagido, amon isang pares sagid, no? Hindi ta pagkalipatan. Santon Plus Herbal Capsule, no? Kaya naghahatag man ni proteksyon sa atong sining lawas, batok sa mga free radicals, katulad sa anti-tumor, anti-cancer, naghahatag man din isang proteksyon. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Pamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Ayos, sige, lambadahon ta na yan ay magpadala sang mensahe diri sa aton sini nga pagpangalagad, may lang nga pagpamati kay Dennis Richard Tibor Roma, kay Melchor Baroca Rombines, kay Vanessa Mayo, Fred Kanya, may lang nga pagpamati paring Fred Kanya, kag kay Jose Talunan, I'm late, late siya. Shoot out lang sa apuya si Jose Nalunan, happy birthday sa Iloilo. Salamat gid Suset Alunan. Happy birthday sa apoya nga si Susain Alunan. Kay Idi Laos may lang nga pagpamati, Idi Laos. Kay Alex Montesa, Georgian Honsay, kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, and Inday Rochelle Dilia Arcides, no, dira sa Manila, no. Gilbert Caniete Lamayo, mayong udto Action Rex, mainit nga udto diri sa Calamba, Laguna. Patamyaw lang sang maayo lang ang pagpaniaga sa mga upod ko nga mga driver sang Roro Bus Transport. Ayos. Halin sa kay Gilbert Caniete Lamayo. Kay Michael John P. Season, dira sa Chateau Ilise, Paranaque. Greet lang kay Christopher Hison, kag sa mga Tulyamo Boys, labi na gid sa kay Daddy Pok, Kent Cesar Barcelona, gapaurok-urok gid sila. Salamat gid. Thank you gid sa kay Michael John P. Season. And may lang nga pagpamati man sa kay Humalumina dira sa area sang Barangay Tangob, no? And Rosalio de los Reyes watching live from Hoxon, Kilantang, Aldimar, Samanta, Sin Clark, Nero, Laika, always gid pamati sa Progreso, Binalbagan. And Tamiya ni sa Bagis Castanares. Salamat gid Tamliya, no, or Tamiya. And Susan Gonzales may lang pagpamati kay Dimros Belio Kulaha dira sa Athens Grace, may lang pag-monitor kay George Gargasiran. Good noon Action Rex, nami gid na tikal ang community pantry from private sector. Tani himuon man sa ngaton taga-gobyerno nga halin mismo sa bulsa nila. George Gargasiran. Christine Minies Villalobos, may lang pagpamati. Mr. Milili Oligo, may lang pag-monitor. Salamat, birthday Vanessa Emayo. Birthday subong. Virginia Orteso. Ara na ginvideo na Action Rex, damo mapilian. Okay. Madam Virginia Orteso. Mera Sale, Go Negro start na sa community pantry. Ayos, Mera Sali, no? Or Mera Sail. Si Alex Montesa, gatamyaw lang kay Vanessa Mayo. Good evening lang dira, hihi preparado na si Miss Pilo mo. Don't forget your Mr. Blanket. Ay, pwede Nixon Relota Bernardo, may lang pagpamati Nixon. Kay Inday Carla Caniet, may lang pagpamati Carla Caniet, no? Kay Rijatan Villalon dra sa Victorias, Rijatan Villalon, no? LGU sang Victorias, ga monitora. Ayos, gatamiyaw lang si Sir Alex Montesa kay Guwishan El San GR Albao as DG Fire. Pwerte. Sige. Kay Babes Navarro Ortales Baliguas, may lang pag-monitor sa pamilya Baliguas sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7, Bacolod City. Halin sa kay Babes Navarro Ortales Baliguas. And gatamyaw lang si Alex Montesa sa kay Ma'am Kelly Gili, kag kay Ma'am Leda Zamora Yamagishi sa Tokyo, Japan. Ayos. Richard Bangalisan, may lang pagpamati Richard kag sa pamilya Bangalisan sa Katabla Baybay, Zone 3, Talisay, no? Emma Yanson, present naman, no? And si Vanessa Mayo, gatamiyaw lang kay Michael John P. Season, Dennis Richard Tibor Roma,
via Jonathan Alex Montesa, EFC family. And Niel Brian Balawes, may lang pamate. Salamat gid Niel Brian Balawes from Agisan, Himamaylan. Okay, Pelton Lipora, present naman sa Pasay City. Kay Valencia Kinet, salamat gid Valencia Kinet, no? And Remilio Bermilio, nag-monitor sa Bikbik Pottery. GC Pachico Glabo, may lang pamati GC. Andrea Amanda Jaime, no? Dira sa Mansilingan, Andrea Amanda Jaime. And sa kay Mr. Milili Oligo, gatamyaw lang sa kay Vanessa Mayo. Damo gatamyaw kay Vanessa Mayo, no? Do kada kwan gid taga Bacolod, no? No, sige. Salamat gid Mr. Milili Oligo. Ga-monitor siya, no? Si Noel Amar, ga-monitor man sa sining mga tinuon. Noel Amar. And Sonny Hoxon Bayer. May lang pamati Sonny Hoxon Bayer. Kay Bransky Adnadal. May lang pamati dira sa Dumaguete City. Ga-live siya. Tamyaw lang pamilyaya sa barangay Kamindangan Sipalay City sa pamilya Labanda. Pakulanag kag sa Tito Ko. Nga always gid ga monitor sa imo nga program sila ni Tio Ko Erning Alber sa ilan na lang tanan Aksyon Rex. Lamats gid si Brian ni sang Dumaguete City. Salamat gid to Brian sang Dumaguete City, no? Thank you gid. Ayos sa iban pa naton nga mga listeners din. Dali lang kay ang piya kong komunikasyon do hindi ko makuan do hindi ko mabukarano. Sige Salamat gid sa inyo sining nga pagpakigupo dali gid lang anay standby. Manong balik kita sa diri gid lamang madugay. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalatlag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan anong kalintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018.
Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad ang local government unit sang syudad sang Sipalay ho may palimton man paibalo sa tanan nga pumuluyo sang Sipalay City ang aton sining new government center serado subong nga adlaw Abril 19 tubtob Abril 21 Miyerkules pa ni 19 to 21 ini agod nga magatag ligwa sa disinfection kag contact tracing sa ining mga inadlaw. Apang ang City Mayor's Office, City Administration Office kag Tourism Office ang sirado man tubtob sa masunod nga abiso. Way paginsang abiso ya. Gani ang aton nga local government sang Sipalay nagapangayo gid karon sang inyo nga paghangop, no? Halina sa LGU Sipalay, grabe man ang Sipalay, no? Tatluman kadlaw, sugod subong adlaw kag tubtob sa Miyerkules. Ang Himamaylan do amo man ay perte. Kag ang iban pa nga mga LGUs, no? Katuan taring balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. May kangtanan sa ginpatay nga ginaligar NPA sa syudad sa Escalante. May kaso nga paghimulos kag may kaengkwentro man, no? Kag Nokpo Task Group nga naga-investigar sa pagpatay kay Kui mag-meeting pa subong nga adlaw. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa detalye sining balita, Aksyon, Bri. Aksyon Rex padayon pang pag-imbestigar karon sa Escalante PNP sining pagluthang sa kay Leticio Cordova dira sa may Anaser, Sitio Santa Ana, Barangay Mabini sa nasambit nga syudad. Aksyon Rex sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Hiljan Despi, ang hepe sang Escalante PNP. Wala pa gid sila sang may maitumod nga suspitsado o kon persons of interest abi, labi na gid sa mga motibo kag anggulo bangod nga way pagidman sang madalom nga pag-imbestigar subong na human ang ilang sining kapulisan. Pero sa aton sinidugang nga pagpangusisa kung anong background sining nasabit nga victim, sunod diri sa kay Despi ini si Cordova, may kaso sa to sang pagpanghimulos pero tinasitel naman ini. Prior sa pagluthang sa iya nagligad nga adlaw, ini siya may na-enkwentro nga tao, Action Rex, but according to Despi, wala man sang kapasidad nga makahimo sa nasambit yan nga krimen. Pero gina-imbestigahan gyapon nila ini sa sini nga mga tinion. Si Cordova isa ka kabo dira sa hacienda, and ato mga report nga NPA ang nagpatay gina-imbestigahan man sang kapulisan kay matapos nila ginluthang ining biktima, may nagpakilala gid man sila nga miyembro ini sila sa New People's Army, Action Rex. Pero tiway pa sang conclusive nga report dira o kon ebidensya gid, amo gid lamang ang paghambal sang grupo ining anom nga miyembro sila sang NPA, Action Rex. Ari si Despi ang otsri. Ano pong kaso ginawa, sir, before? Oh, okay. So, ako malina background niyo, sir, why naging-magiban? Kabo, sir, no, sa katotohanan?
Aksyon next sa palayag ni Despi Angot Sini. Gin follow up nato ang kaso ni Mr. Martin Cue. Subong nga aga may meeting pa ang task group nga mo ni ginatagan sang task sa pag-imbestigar sini Action Direct so kuhaan ta karon sang panibagong statement 3 si Police Lieutenant Abigail Dunasco kung anong result ano ba lang na sumite sang task group sa kay Police Colonel Romy Palge nga mong overall nga nagpamuno sining task group nga ini sa pag-sulbar o paghatag hustisya sa kamatayon ni Mr. Cue Action Rex. Ang iya sining lubong was ng adlaw dito sa syudad sang San Carlos. So dito sa San Carlos subong may nagalinakta nga mga tarpaulin nga nagapangita sang hustisya ang kamatayon sining nasambit yang consultant sang probinsya Action Rex. Pakaroon ng mga tingog sini plus ang update naton sining duha ka nagkalamatay sa enkwentro dira sa hinubaan ni natudlo man miyembro sang New People sa Army. Balita sa Aksyon Brian Modenego report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa San Carlos o sa Negros Occidental na Provincial Police Office. Life extension na vitamin D3 para gid sa ikayong lawas na to, no? Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, subject nga nakapalagyo sa may bust operation sang CDEO kag nakuhaan sang kapin 1.7 milyones pesos nga balor sang shabu bago lang nakagwa sa presuano sa kaso man nga illegal nga droga. Pero ang asawa yan arestado. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Eric sa rektahon na natin mo chimpo dira limitado. Sige, gani. Gani man. Buwas na natin marandad niya. Ayos Sige. Gina-considerar Action Rex ang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod PNP pagis kay Police Captain Paul Benson Pinton nga ang ining nakapalagyo nga subject sa bypass operation nga si Edwin Bebero, 26 anyos ang Purok Bagong Silang Barangay Estefanía, siyudad sa Bacolod sa Dinsya naka-istar. Ginakabig nila ining distributor. Isa lang sa mga distributor sang droga diri sa may siyudad sang Bacolod Action Rex. Suno sa kay Pinton sa exclusive interview sa Action Radio nga kung magbaligya ini si Edwin Pinton Action ako Bebero Action Rex binulto sang shabu ang iya sining nga gina-distribute kag ginakabig ini nga class A ang shabu nga ginabaligya sini matapos nga nadakpan ang ako na-recover ini sa puloy aniya ang kapin sa 250 gramo sang suspected shabu. Sa diin abdan nila ang ining asawa ni Edwin Bebero nga si Christine Bebero nga sa diin amugid ang ila na dakpan sang makapalagyo ini si Edwin Bebero nga nag-agi ini sa nalikoy nga porsyon sang ila sining nga puloy-an Action Rex. Suno sa kay Police Captain Paul Vincent Pinton nga sang mapriso ining si Edwin Bebero sa tatlo ka tuig niya nga kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ining asawa niya nga si Christine Bebero amo ang nagbulos sa iya
sa pagbaligya apang sa paggwa ni Edwin Bibero liwat ining kaginuyatan niya ang pagnegosyo pagbaligya sang Cebu. So no, sa kay Pindon Aksyon sa matabo ang ila bypass operation kay nasang kagahon nagapatigayon gid sang pagsaulog sa death anniversary sang pamilya ang bilog man nga pamilya ni Edwin Bibero. In fact, so kay Pindon nakibot ang iya sila nga mga pamilya nga involvado sa pagbaligya sang droga ining si Edwin Bibero Aksyon Rex. Yari ang panawagan ni Police Captain Pindon sa mga nagapadayon pa nga naga-engage sa pagbaligya sang Cebu dito sa syudad sang Bacolod. Aksyon Eric, maraming salamat sa kagayonan kay hindi actually nila ako ang panawagan kini sa aton na community kundi kita man sa PNP, especially dito sa Bacolod City Police Office sa kampanya sa aton City Director na si Sister Nela Placido. Gabay pa mga kaituran na kung may nakuha kamong informasyon or aligasyon na ay sa katawo o sa kagrupo nag-intra sa ilegal na droga ay hindi kami magkadlok lagi tani may itugid niyo sa pinakamalapit na police station para aton maksiman nga ang aton na komunidad maging matinlo kag drug free. Kaya kabalo ka mo mga kotoran ang kampanya against sa illegal na droga hindi lang obligasyon sa kapulisan o sang law enforcement ng aton gobyerno kundi obligasyon man sang tagsa-tagsa kapumuluyo. So sa liwat, madami salamat sa mga naghatag sa aton sa informations sa gabay patani nga pagsipagkayuno naton ang pagbulig sa aton law enforcement. Police Captain Paul Vincent Pindon ang head sang City Drug Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magbano nag-report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule. Dali gilang mga ka-aksyon na sanbayan na yung report ni Aksyon Roger kag Aksyon Percival Villamor pagkarunan ko lang ni. Kailangan langgid ko sa tiyempo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Bara.
to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig.
Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining nga pagpangalagad ng Waita Malabutan, pasensya gid, buwas na naman kita kinitanay sa Aksyon Balita, Banat, Bulig. Salamat gid, standby na sa This Is My Life, higasunod na sa Dili Ginamang Madugay. Temporaryo ninyo anay mangin kaupod si Aksyon Dorel Cabato. Salamat gid sa inyo sining nga pagpakigupod. Ako ang inyo sining ka-aksyon sa kanginan Aksyon Rex kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. It's the part I must play. That's the way of a clown. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.